May hapon, Negros. Ini ang DigiCast Negros 10. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sang Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Updin ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa Kika Channel 11. Kagbabatian ba kami sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kagyari na ang top 10 nga mga balita sa Negros, subong adlaw. Masobra sa 20 ka mga baligyan sang furniture sa Lopezina Street sa Bacolod, wala sa mga business permit. Duguon nga bangkay sa wala pa makilala nga persona na sapwan. Lalaki ang ginatudlo may kahilabtanan sa hold-up incident patay sa pagpaniro sa Barangay Villamonte sa Bacolod City. Tourism lights ginpagbuka, mga benches ginpangtumba sa Barangay Singkang Airport sa Bacolod. Kag sa good vibes, isa ka na construction worker nga karon isa na kabombero nag-turn over sa masobra 100,000 pesos nga cash sa nasunugan. Kinatanan sa DigiCast Negros 10. Sa number 10, panaad sa Negros Festival ang natalana sa Abril 15, tubtub Abril 21. Inisunod kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson nga nagsiling man nga magaserbe si Provincial Tourism Officer Cheryl Dicena nga mangina pamuno sang Executive Committee. Magasapol pang Execom para sugdan ang mga plano kag programa para sa tuigan nga kahibatan sa ginakabig Festival of Festivals sa probinsya. Kung anuman ang assistance nga ginahatag sa probinsya sa mga LGU bahin sa preparasyon sini sa tagsa ka mga booth ang sagihapon igahatag. Ginalauman sang gobernador ang kooperasyon sang tagsa ka banwa kag syudad. Ginapaabot man ni Governor Lacson nga sagihapon tigayon nga magahatag sang kalingawan ang panaad sa Negros Festival sa mga bisita sini. Sarang maeksperiensya sa panaad ang kultura kag masaksihan ang sinadya lakip na mga produkto sa naglain-lain ng mga banwa sa Negros Occidental. Basically, it's entertainment naman ang panaad. So, we have to make sure that we manage to entertain the Negrenses and make their time in panaad worthwhile. But I expect the LGUs to cooperate, no? And syempre every LGU will have its own followers, no? Who will be supporting their contingent. So muna lang, I hope we can continue to entertain people. Sa number 9, ginabi-abi ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson ang ginadusok ang pagbalik sa bulan sang Hunyo sang pagbukas sang klase. Sining school year 2023-2024, Agosto 29 na bukas ang klase sa mga pampublikong eskwelahan kag ginapabot nga magasira ang klase sa bulan sang Hunyo sini nga tuig. Sunod sa kay Governor Lacson, sa dalagan sang giliwat nga opening and closing schedule nagatupa ang summer na kunanting ilinit sa school days nga nag-aapekto sa mga kabataan. Hindi man manigar sunod sa kay Lacson nga ang mga pampublikong eskwelahan wala sang air conditioning unit sa mga hulot klasihan. Sa dagdigad yung tuig, may na-report nga nose bleeding sa mga eskwelahan sa Western Visayas sang mga nagaklase sang summer. Sa closing naman sa schedule subong sunod sa kay Lacson, igo lang nga tig-ulula naman kag wala na sang higayon nga mga kabataan nga maka-enjoy sang ilang break. Sang Lunes, ang House Committee on Basic Education and Culture ang nag-adopt sang resolution nga nagasuporta sa mga proposal nga nagabalik sa daan nga June to March nga calendar gikan sa Agosto tubtub Hunyo nga schedule. And then pag break nila, it's rainy season. So hindi naman sila ka-enjoy it, no? So why sila time to, unwind and relax, no? So most likely we will go back to the old schedule. So you welcome going back to the gradual nilang gradual. Yeah, dapat lang, no? Because now even the private schools have already adjusted, and then there will be again another adjustment. So they'll have to do it gradually. Sa number 8, konseho ang nagapangayo sang paathag bahin sa ginapatuman nga reclamation sang PPA sa Barangay Banago, siyudad sang Bacolod.
Natingala si Councilor Jude Thaddeus Saison kung nga natigayon kag karon malapit na matapos ang ginapatuman nga 2-hectare reclamation project ng Philippine Ports Authority sa Banago Port sa Bacolod City. Ginsiling ni Saison nga wala siya sang may nadumduman nga issuance ang Resolution of No Objection o kunrono gikan sa konseho para sa among nga reclamation project. Gani nagahinyo man karon sang paathag ang sangguniang panlungsod halin sa pamunuan sang PPA agud mapat-od kun para sa diin ang reclamation project. Biyag mapatpat ni Saison nga amo ang pamuno sang Committee on Finance ang konseho kung pila ang share nga sarang mabaton sang syudad sa amo nga reclamation project. Ng Why any di mo application for Rono. Why? Nag-apply sila kuno sa chimpo ni Kapitan Cesar. Okay. Pero wala ginaksyonan. Kaya daw may mga questions to kuno hindi pa nila masabat. Sa number 7, Chinese lantern sa Lacson Street sa Bacolod para sa Bacalao Jet Festival, ginpangkawat. Samtang masako ang preparasyon sang organizers para sa Bacalao Jet Festival 2024, may mga masako man nga makalam ang kamot. Makita sa karon ang mga Chinese lantern sa Lacson Street sa Bacolod pati na sa North Capitol Road. Kahapon, natukiban sa mga organizers nga missing ang ibandri. Gani na alarma ang organizing team nga amo ang Bacalao Jet Incorporated. Sa Facebook post, ginsiling sang chairman sang organization nga si John Stephen C. nga pati lantern sa Lacson Street ang ginpangkawat kag wala gid sang patawad ang naghimo sini. Ang ginakakulbaan sa organizers nga basi makibot na lang sila nga antes pa man ang festival naubos na kawat ang mga lanterns sa Pebrero 9 tubtob 11 ang Bacalao Jet Festival sa Bacolod City. Sa number 6, tourism lights ginpang buka, mga bench ginpang tumba sa Barangay Singkang Airport sa Bacolod. Ginkakibot na lang kahapon ni punong barangay Attorney Cesar Distrito nga may nagkalabuka na nga mga tourism lights kag ginpang tumba nga mga semento nga bench sa may bag-ong dalan o kunang Arnaldo Street sa Barangay Singkang Airport sa Bacolod. Ini ang dalan nga nagaangot sang Singkang Airport pa Barangay 35. Siyam tanan ka mga tourism lights ang ginpang buka. Makita pa mga buka nga parte sang suga sa higad sang dalan samtang ginpang tumba naman ang concrete benches sa amuman nga lugar. Gani nagatanyag karon ang punong barangay sang reward money sa makahatag sang impormasyon kung sanday sino ang sa likod sa pagpanghalit nga natabo. Kainan nagpamutang sang suga ang barangay sa bakante nga lote sa likod sang barangay hall nga ginagamit bilang parking space sa mga pumuluyo sang barangay para malikawan nga mahalitan. Sa number 5, duwa ka mga persona nga sakay sa motorsiklo patay matapos mabunggo sa truck. Natabo ang insidente sa National Highway sang Barangay Polo, Tanhay City, Negros Oriental, alas 10 ang kagabi. Sa inisyal nga investigasyon sa pulis, ang motor ang nabunggo sa truck na ginamaneho ni Rin Clark Pecure. Sunod sa mga saksi, nag-overtake ang motor sa isa ka salakyan kag nagrekta bunggo sa nagapadulong nga truck sa piyak nga lane. Nadusdos pa sa truck ang mga sakay sa motorsiklo nga nagresulta sa kamatayon sang driver sa motor nga si Edwin Rica Plaza kag iya back rider nga si Albi Batumalake. Ginitay naman ang truck driver sa Tanhay Police Station. Sa number 4, dugoon nga bangkay sang wala pa makilalan nga persona nga sapuan sa kilid sang dalan sa Barangay Mansilingan sa Bacolod City. May report si Nico Delfin. Wala na makapahalab sang iya hinuptanan nga karbaw ang isa sa mga residente sa Hacienda Gonzaga sa makita ng dugoon nga bangkay sa kilid sang karsada sa Barangay Mansilingan kaina sang aga. Suno sa mga residente, wala sila sang nabatian nga lupok sang pusil, gani posible ginwigit lang sa lugar ang wala makilalaan nga bangkay. Hindi naman ini bago para sa mag-asawa nga Rodolfo kag Marby Aquino kay kun ila madumduman, pangatlo na ini kabeses nga may ginbilin nga bangkay malapit sa ilagi na istaran. Dili na lang ini nga mga husay na kaindaran lapos-lapos. Sa Sumag. Pakalapos sumaag lapos. Ano ginapangwigit de? Amo na sang ginapang kuan siguro kay international na anda.
Ikatatlo na ni galinangan ba mo? Tatlo na ni. Ang katapos ang Police Station 7 ang nagkarga sang lawas ng dugon nga biktima pa ospital. Suno kay Police Captain Andy Ofalia, hindi pa nila mapatod kung balang igo sang bala sang pusil ang ginaangkon nga pilas sang biktima sa sini nga ulo. Ilaman ginausisa kung may kaangtanan ang ginwigit nga bangkay sa nagluntad nga pagpaniro sa barangay Villamonte. Isang ito, naka-short, sweatshirt, gray nga short, black sweatshirt. So, lalaki. Dito sa nakita sa maligwento nga lugar sa Gonzaga. Sige, subong ang investigation natin. Posible sa gina-consider. Posible. So, parang depende kung anong magawa sa investigation. Malapit lang sa housing project nga ginaistaran sa mga pulis kag uniform personnel ang lugar nga ginbilinan sang bangkay. Maligwin kag madulom ang lugar bangod wala na nagasiliga ang mga suga sa mga poste. Nico Delfin para sa DGCast Negros. Sa number 3, lalaki nga ginatudlo nga sa likod sa pagpanghud at pagpagpatay sa isa ka negosyante ang gintiro patay man sa barangay Villamonte sa Bacolod City sang kagabi. Patay sa gintiro sang isa sa apat ka mga lalaki ang biktima nga si Restimer Sinoro sa iyang ginarentahan nga balay sa Puro Kervias 3 sa barangay Villamonte Martes ang hapon. Si Sinoro ang nagapungko sa berha sa gintiro sang gunman nga nakabonet. May tatlo pa ka mga kaupdanan ng sospek na nakabonet man kag nagasuksok sang helmet. Sunod siya kay Police Captain Peter John Ramos, ila pa nga ginapatod kung anay intel officers ang PIDEA si Senyoro kag kung isa siya sa mga responsable sa pagpanghudap sadto sa mag-asawa nga negosyante sa Barangay Concepcion sa siyudad sang Talisay. Napatay sadto ang negosyante nga si Edelfonso Medalla sa gintiro sa mga sospek nga nangawat sa ila karinderya sa Oktubre 2 sa nagligad nga tuig. Pilason nga nakaluwas ang iya nga misis sa natiruhan man sa nakapalagyo nga mga sospetsado. Sa number 2, bisan pa ginpauntat na sang Commission on Elections ang proceedings batok sa People's Initiative para sa Charter Change, magapadayon sa gihapon sang iyang kampanya si Bacolod lawyer Cesar Beloria batok sa iya ginatawag Fake People's Initiative. Sang Lunes, naguntat ang COMELEC sa probinsya sa pagbaton sang signature sheets angot sa People's Initiative. Kasunod man, sang mando, gikan sa COMELEC and Bank ka nagasuspend sang tanan kag anuman nga proceedings para sa People's Initiative. Suno kay Beloria, sa sining weekend may na-schedule gani siya nga dialogo sa Kabankalan angot sa iya nga pagpamatok sa peke nga People's Initiative. Wala pa man sang may nagsiling nga magauntat na ang People's Initiative gani suno kay Beloria ang iyang tikang kabahin man sa pagpanghanda en kaso nga magapadayon sa gihapon ng People's Initiative. Sa karon wala pa siya sang may nakuha nga mga lagda sa yadtong luyag mag-withdraw sang ilang nga pirma bangod may kabudlayan man sa pag-identify kag pagpangita sa ila. Pero ang klaro suno sa iya amo nga may mga irregularity nga makit-an sa pamaagi. Samtang kung nagagwa man nga may mga local officials nga may kabahin sa People's Initiative, hindi na makakomment pa si Governor Eugenio Jose Lacson bahin diri. Ang sa iya lang nga wala sila nakatigayon pungko pod sa mga local chief executives kag gintalakay ang People's Initiative. Bangod sa kontrobersiya sa People's Initiative kag daw hindi na viable ang charter change paagi sini para kay Lacson, maayo na lang nga ilimit ang pamaagi sa Constitutional Convention o Constituent Assembly. So in short, hindi bagit sa patay, suspended lang gid ang People's Initiative. Kagada return matiyog pa kami, gin-distribute to. Ay mga ari kami diri sa Bacolod nga nangisog tatlong bilog, no? May iban nga wala iban ara sa ila pang mga form. Form balayan not from us but form from the barangay captain. No? May mga interviews kami o galing hindi lang ano pagpagwa, medyo may fear man sila, no? May kakulba sila. But klaro na, no, na-establish na ito nga may ebidensya agad sa irregularity diri sa Bacolod. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw.
Masobra sa 20 ka mga baligyaan kalabanan diri mga furniture shop sa Dalan Lopezina sa Bacolod City. Natukiban nga wala sa mga business permit. May report sa Nico Delfin. Halin sa Barangay 20, ginlibot sang katapos ang Integrated Task Force ng Bacolod City Legal Office ang pila ka mga commercial establishment pati na mga furniture shops sa Dalan Lopezina sa Barangay 27 kaina sang aga. Sa malapit isa kagatos nga mga baligyan may masobra sa 20 diri kalabanan mga furniture shop ang wala sang business permit. Furniture shop ang inyong gin-check or tanan nga businesses? Tanan nga business furniture ang ginuna tapos Oo. ang mga business Bali Barangay 20 ano pagiging katuan nyo? Barangay 23. Okay. Suno kay City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Ting Jr. dala sa ila ginapatuman nga mapping upod sa Business Permits and Licensing Office ang pag-verify kung peke o kung hindi ang mga na-issue nga permit sa sini nga mga commercial establishments. Kung ilan taon namon sa PPLO, kung may ilang passes, then sila notice of violation Ginausisa pang iban sa mga napakita nga business permit kay wala naga-appear sa records ng syudad. Sang nagligad nga tuig, may masobra 145 ka mga commercial establishments ang na-issuean sang notice of violation bangod wala man sa mga permit. Kalabanan diri ang sa Barangay Mansilingan nga natigayon na nga napasiradaan. Sa karon, nagapaday ng one-stop shop business applications ang syudad para sa mga nagakuha sang permit sa Ayala Capital Central. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Sa Good Vibes, isa ka anay construction worker nga karon isa na ka bumbero ang nag-turnover sa masobra 100,000 pesos nga cash nga nabilin sa nga tagbalay nga nasunugan. May report si Romeo Subaldo. Isa ka sunog ang nagluntad sa Purok Bayanihan sa Barangay Banago sa Bacolod sang Sabado sang aga. Ang investigador sa fire incident amo si FO2 Val Anthony Isansa. Isa ka anay construction worker nga naging security guard kag karon isa na ka bombero. Istorya niya, nalugid sa iya ang tagbalay nga si Emmanuel Capunong nga may nabilin nga halos 200,000 pesos nga cash sa sulod sa ilan na sunog nga balay. Ginpangita niya ini. Nakita niya sa sala ang bag nga may unod nga bundles ng kwarta. Ang iban naabuna. Ang iban nasunog ang kilid nga porsyon kag pwede pa mapabailuhan sa Bangko Sentral. Yara sa 128,670 pesos ang nasalbar pa nga cash. Ang turnover namon siyang kwarta nga may sunog na. Anong damage? Ano nang damage sa kwarta, sir? So ang damage sa kwarta sir is ang sunog sa kilid. Palibot kid sir sang banknotes then sir basa. Dugang pa niya. Hindi ini ang una nga tion nga nag-turnover siya sang kwarta sa tagbalay. Bilang bumbero kuno, katungdanan nila nga ihatag sa tagbalay ang kung anuman nga makita nga valuable sa sulod sang nasunog nga balay, ilabi na nga mas kinahanglan ini isang tag-iya sa tion nga nasunugan sila. Sir, hindi niya sir first time para sa amon sir nga mga bombero. Ako man kag sa mga upod ko sir nga may mga turnover kami nga kwarta. Kay ang amon niya sir nga ginapamin sir nga ibalik ini namon kay kinanglanon na isang nasunugan. Hindi niya amon nga kwarta. Basta bombero ya sir ya ginautomatic ginabalik niya sir sa person. Kung may ma-recover kami kwarta man or lahas. Kag tanan ba nila nga pwede magamit sir. Ginistorya sang tagbalay sa iya nga ang kwarta ang natalana nga ipakaayos ang balay. Iya ini nga ginsupot-supot gikan sa iya nga negosyo. Si FO2 Isansa ang pumuluyo sang Manapla kag na-assign sadto sa BFP sang Victorias kag subong naka-assign sa BFP Bacolod. Nahang pa niya nga mas kinahanglan pagid sa subong sang tagbalay ang kwarta ilabi na nga mas dako ang kalayuhon sa iya balay nga nasunog. According sa kay Sir Yakono, everyday ako may sunog amugid man na ginobra nila gina-turn over gid man sa tag-iya. Do usual niya para sa ila pero mo ko sa iya hindi na everyday may pareho sa imo nga nagabalik sang kwarta ng iya. Honesty is the best policy gyapon. Sa gihapon. Something puso sa tao. Kag nasunugan pa ba ang tag-iya? Kag may itong mga balita sa Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Kung dapat balanse kag eksakto mga impormasyon. Padayon kami nga mga pangalagad sa Negros Sanon. Ako si Barbara Mijares. Tugtog sa buwas ako naman si Romeo Subaldo mayong hapon.